Sa Good Vibes, 39 pesos nga kape ginpilahan sa Banwa sang Murcia sa pagbukas sini. Pati mga motorista nga naglabay lang, nagpila man. May report si Romeo Subado. Pagsigabong sang drum beats, nagpila na sa Don Macchiato sa Murcia mga pumuluyo. Sinyalis na ini nga nagbukas na ang sikat nga 39 pesos nga kape sa ilang banwa. Si Bebing Kawaling, pinakauna sa pila. Libre lang abi ang kape sa unang 39 nga makapila. Nag-i-star siya malapit lang diri, kag gusto niya matilawan gani una siya dason sa pila. May kawiro na ako. Hindi kayo, ari lang ko sa tupad. Nakatry ka na rin. Wala pa. Gusto mo sa i-try? Oo, Nakapati ka na parte excited. dire. Ha? Nakapati ka na parte sa sila nga brand. Buhay pa, bago pa lang. So excited ka. Oo, excited mga matilawan. Bata tigulang, nagpila. Excited matilawan ang nagkakita nila sa social media nga sikat nga kape. Sang napaubos na ang libre, mansig-mansig pila ang mga luyag pagid magbakal sang kape. Sa 39 pesos, pilian mo kung ano ang luyag mo. Iced caramel macchiatos, Don Macchiatos with pure matcha from Japan, Doña Berry with real strawberry fruit, kag Don Darko nga premium dark chocolate, tanan pwede with or without coffee. Si Jenny Semeliano, taga Bacolod, kag may ginbisita sa Murcia. Nalabyan nila sang iyang mister nga nag-blessing na ang pari sa Don Macchiatos gani naghulat-hulat na lang sila nga magbukas na para maka-take out. Naka-avail siya sang libre nga kape, nagbakal pagid sang tanan-tanan nga flavors. Nanamitan siya sa natilawan niya sa isa ka mall sa Bacolod. Kay Kan namin. Tsaka very... Nakatry ka na. Oh, SM, Bacolod. Sa buong taga Murcia ka. Hindi, Bacolod. Nagkanto na kami sa Murcia, nagyan na naman ang opening. Sa timingan, with coffee ka na tanan. Oo. Sa timingan yung may Oo, opening. opening. Tinagulat ka kayo. Oo, nagulat. Kaya ka pa din, di ba? Oo, at part-time sa Piakdalan. Kinagamotor kami mo. Sa isa ka oras, hubalin sa pagbukas, masobra isa ka gatos ka cups ang ila na paubos wala labot sa libre. Subong, nadugangan pagid ang mga kapihan sa Murcia. Masami, paborito ini nga lagyan o kung kick-off point sa mga bikers kag masami, diri man sila nagapangapi sa banwa. Subong nadugangan ang ila pilian nga kapihan sa banwa.